6 ka tuig nga bata nga nalumos sa suba sa siyudad sang Passi patay na sang nasapwan sa dam sa banwa sang Dingle, Iloilo. Ini gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Ginapahayag nga tuyo man lang kuntani nga manghinaw sang 6 ka tuig nga si Felmer Elaura sa suba sa bahin sang Barangay Man-it, Passi City, Sabado sang ugto. Apang ang masubo bangod nadanong ini kag gin-anod sang tubig. Kaupod ni Felmer ang 7 man ka tuig sini nga abyan. Oo, pero ang isa nangagaw ka pa kabit kuno sa may bato. Pero ang ining si Felmer nga ni siya, ma'am, sad to say nga naanod gid ni siya. Alas 3 na sang hapon kahapon sang isa ka residente ang nakakita sa nagalutaw-lutaw nga bangkay sang bata sa bahin sang Moroboro Dam sa banwa sang Dingle. Nagapalangit-om kag nagahabok na ang lawas sini. Manglaya gani sang isda, pero way na siya makapanglaya kay may bata nga nagalutaw, nga nasampay sa kilid sa after na ka dam. Gilayon nga ginkuha sang rescuers ang bangkay sang bata kag gindala sa siyudad sang Passi. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.